Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginkumpirma sa probinsya nga may 4 ka mga travelers gikan sa South Africa nga yara sa karon sa Negros Occidental. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang 3 ka mga expatriate kag nagserbi nga consultant sa isa ka kumpanya ang nabase sa probinsya. Ang isa sa 3 nagpadulong sa La Carlota, ang isa sa Manapla, ang isa sa Calatrava. Ang ika-4 naman sa Pontevedra kag karon sila tanan ang naka-home quarantine. Ang isa ang napaidalom sa swab test subong nga adlaw, kag ang nabilin naka-schedule sa buwas naman nga adlaw. Sunod sa kay Diaz, ang 3 nag-abot sa probinsya Nobyembre 25 kag ang isa naman Nobyembre 26. Ang isa sa ila ang nahatagan man gani sang pass-through permit sa Bacolod. Ini sila mga fully vaccinated kag nahatagan sang clearance sa Bureau of Quarantine o kon BOQ nga magabiyahe padulong sa Negros Occidental. Dugang pa ni Diaz sa line list sa mga pasahero sang BOQ, makit-an nga nakasaad nga ang mga natungdan hindi kinahanglan sang government facility quarantine kag may pahanugot sa pagbiyahe. Wala labot diri nakapet sa Nobyembre 26 ang advisory sa banning sa South Africa kag iban nga mga pungsod bangod sang Omicron variant sang COVID-19. Nakaabot na ang mga natungdan antes mamangin patuman ng banning. Sa tion sang ilang pag-abot, kabahin pa sa listahan sang mga green countries ang pungsod nga ilang ginhalinan. Sa nakabaton sang abiso ang probinsya gikan sa BOQ, ginpangita gilayon sila sang probinsya rason nga naka-quarantine na sila sa karon. Wala sang dapat nga ika-alarma kag kuntani untata na ang misinformation sunod sa kay Diaz. So, hindi na yan natin ubra, no? To screen ang international travelers. So, there is nothing to blame sa province. There is nothing to blame sa local mga LGU study. No? Because, again, when the travelers enter the Philippines, aton airport sa Manila, it is the BOQ who handles everything. And once cleared by the BOQ, we have no reason to deny them entry into the province. Now, may ara mangani isa, there is a 4th person nga nag-abot man diri from South Africa, no? And you know what? Nag-apply siya sa travel pass-through permit sa Bacolod, no? And ginaprubahan man sa Bacolod.